Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Mga handwashing area, igapahamtang sa mga merkado publiko sa Iloilo City. Sa guwa sang Iloilo Terminal Market, makita ng handwashing area nga ini. Pedal ang ginagamit sa pagpatubod sang tubig kaghabon. Ini agod malikawan ng hand contact. Antes magsulod sa merkado, diri anay nagahapit para maghugas sang kamot. Si Saina, nagpila anay antes magsulod sa merkado. Nagapati siya, importante ang paghugas sang kamot. Mayo man ni kay iti di ano man halikaw sa kubin ng limpyabon. Aton magugas kita sa aton kamot no kapinpasa ni tion kay iti may pandemic. Hindi nato nabalaan kun diin na nakauyat nga may ara may virus. So kinahanglan gid manami gini ang gina-project sa aton city government nga may sanitizer kita di. Para ang kada tawo nga magsulod sa aton market makapanghinaw. Sa kay Mayor, salamat gid sa gina-provide niya din nga pang sanitizing sa aton nga supermarket. Dako ini nga bulig nga ma-prevent nato ng aton nga virus. Ang Iloilo Terminal Market ang una pa lang nga merkado publiko sa syudad sang Iloilo nga may handwashing area. Target sang Local Economic and Enterprise Office, butangan sang handwashing area ang mga public markets sa syudad. Siyempre sa through the effort of our pinalangga nato nga Mayor Cherry Treñas, ginabuligan niya kita diri nga mapatakda ng aton nga mga merkado sa handwashing facility. Ginatinguan naton nga ang tanan nga nagasulod sa merkado magahugas sa kamot nila. Ginataksan na ang iban nga mga public markets sa syudad. Handa naman ang water meter sa tion i-install na ang mga handwashing material. Magluwas sa handwashing area, ginakayo man ang porsyon sa pila ka mga merkado publiko kasubong sang terminal market. Yes, may mga development man ang aton nga mga public markets. Subong diri sa Iloilo Terminal Market ginakayo ang aton nga fish section, ang iya nga drainage. May nakasunod pag na siya nga mga roofing. Then ang central market naton ginakayo man ang mga drainage. Then ma-follow man ang Mandurriao Market, kagang iban pagid nga mga markets. Una na nga ginpahayag sang alkalde nga ipaidalom sa rehabilitasyon ang mga public markets sa Iloilo City. Iniagod nga mapalimpyo kag mapatahom ang mga merkado publiko kag maengganyo ang mga bumalakal nga diri magpamalaklon. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Graduate sang isa ka universidad sa syudad sang Iloilo ang isa sa mga napilian sang University of the Philippines nga hanason nga maging satellite maker. 2017 sang naggraduar sa kurso nga Bachelor of Science in Electronic Technology sa Iloilo Science and Technology University si Gio Asher Tagabi. Nagtrabaho sa nagkalain-laing nga kompanya antes nakakuha sang scholarship sa University of the Philippines para sa Masters of Science and Electrical Engineering. Isa si Gio sa 8 ka napilian sang University of the Philippines nga hanason bilang satellite maker. For now, sa part naman, currently gina-design naman kag gina-test ang darwa ka satellites nga obrahan ka Pilipinas, ang Maya 5 and Maya 6. So, ang amura nga satellite kay do gina-start na naman nga i-localize ang satellite making, ang satellite development man. Kaya kasanobi rely pa kita sa other countries like Japan to provide us with the parts para sa satellite. So sa amon batch, gina-start na naman nga i-localize ang mga parts na. So eventually, ang ibang universities man ay makobra man sang ilang satellite. Nga pwede naman nila magamit eventually. Nagapati si Gio, importante nga may kaugalingon nga satellite ang Pilipinas, kagluyag niya makabulig agod matigayon ini. Importante man siya kay, of course, hindi na kita mag-rely sa ibang countries para sa space development natin. Kag eventually, pag kailan man bigay gaobra, may gina-obra rin nga department ang Philippine Space Agency. So eventually, maka-obra makita ka rockets natin to explore space or to go somewhere else.
Taga-Tubungan, Iloilo si Gio kag sa ISAT University nagtapos ang kolehiyo. Ang ISAT-U ang isa sa mga kilalang universidad sa Iloilo City. Ini ang sadtuan ay Western Visayas College of Science and Technology. Tuig 2003, ini ang nangin isa ka universidad pinaagi sa Republic Act 1095 nga naga-convert sang WVCST sa ISAT-U. Ang hagna gin-sponsor ni Mayor Jared Treñas nga sadto kongresista sang Lone District of Iloilo. I think ISAT has been performing very well. Makongratulated ko sa administrators, kag sang mga maestro ng ISAT. You have been producing a lot of good graduates and ini nga pagpili sang UP, sang isa ninyo ka graduate, is really a manifestation that you are doing very well. Continue to do well and continue to do what you have been doing for the past several years sa pagbulig sa edukasyon sa mga pamatanon diri sa aton region. Nagpasalamat man si Gio sa universidad kag kay Mayor Treñas sa suporta nga ginahatag sa sektor sang edukasyon. I think mapasalamat lang ko na Mayor Treñas and also sa school ko din. Since kung wala nila kami gintuluan ka sa noon, and most likely wala kami kalabot sa mo dyan. And anyway, nag-push man sila nga imo ng university ang school. So, thankful man ako nga naging university ang ISAT before kami nag-graduate. Para mahambal nga nakagraduate kami sa university. Sang nakasulod ang COVID-19 sa syudad, nagupod ang lokal nga panguluhan kag ISAT-U para makahimo sang hazmat suit o kunang personal protective equipment para sa mga frontliner. Linibo ka PPEs ang natigayon nga mahimo sa bulig sang ISAT University kag Iloilo United Hazmat Volunteers. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.